Sang tinalikdan nga adlaw sa Enero 30 gin awardan sang medalya ng kadakilaan ang officer in charge sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6 karon milyon-milyon na naman nga balor sa Garapatian Cebu ang ilan na kumpiskar sa Banwa sang Santa Barbara sa probinsya sa Iloilo. Husto na lang ibi ni Dina Gordoncillo, 42 anyos ang inasitwasyon mangod siya kagang i-11 partner kasi Dindo Salonga, 43 anyos ang arestado sa drug bypass operation sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6. Ginkasang operasyon kahapon sa ngapon Enero 31 sa isa ka subdivision sa Barangay Balabag, Santa Barbara, Iloilo. Sa din, si Dindo ang nabaklan sang isa ka plastic sang Garapatian Cebu gamit ang bypass money nga 26,000 pesos. Sa shoulder bag nga itom ni Dindo, nakuha ang 15 ka mga plastic sang illegal nga droga nga nagabalor sang 4,964,000 pesos nga may kabugaton sang 730 grams. Sa eksklusibong interview sang K5 News sa Family Iloilo kay Police Captain Glenn Soliman, officer in charge ng RPDU 6, madugay na nila ginamonitor ang mga illegal nga buluhaton sa mga arestado, tob-tob natigayo ng operasyon. Mga suspects nga gina-identify natin kay alias Dindo, kag alias Dina. So mag-live-in partner rin sila. Kaga dikto after sang arrest nila naka-recover pagkikita sa mga additional suspected Cebu na naglapotan sir sa kabugaton nga more or less 730 grams. With SDB value of 4,964,000 pesos. Surap pa kay Soliman nga ang modo si Dindo ang magsaylo-saylo sa punuyan agod yung mapadayon ang illegal nga buluhaton. Dugang badari nga priority high value individual si Dindo, lakip na si Dina. May baluan nga si Soliman ang nakabaton sang medalya ng kadakilaan sa Camp Crame tungod sa pagkumpiskar nila sang 40.8 million nga balor sang Cebu sa Banwa sang Aniway probinsya sang Iloilo sang Disyembre 2023. Kag sa karon mga ka-K5 ang mga suspetsado nakahunong na sa Santa Barbara Police Station kag nagapangatubang sang kaso sa paglapas sang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o kundi Republic Act 9165. Balita Regional nagikan sa probinsya sang Iloilo. Ako si K5 Aaron Ripoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Western Visayas. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.